Kag sa Good Vibes, for the first time, ang Dalasal Coral ang mag-perform sang puro hiligaynon nga mga kanta sa ilang concert. Ini ang ilang fundraising activity para sa isa ka international competition. Ma-report si Richard Caballero. Ini ang Panakayon, isa ka hiligaynon nga folk song. Ini ang pasample sang Dalasal Coral antes ang ilang nga concert. Mga hiligaynon nga mga kanta ang i-perform sang koral para mapasangkad ang hibalo sa mga pamatanon sa pulong nga hiligaynon kag sa kultura sang Negros kag Visayas. Buglas ang titulo sang among nga concert. Suno sa artistic director nga si Nini Gamilla, luyag sang production nga mapakita sa mga ulihing tubo ang maragtas kag kinaandan sa mga taga-Visayas sang una nga panahon. They will expect a lot after watching the concert. They will feel good about what they've seen, and they will feel good about themselves being Negrenses and being Filipinos. Since nga ang mainstream nga mga music subong are definitely non-hiligaynon, we want to take the audience back to our roots, ang mga melody sang sinauna nga magapahanumdum sa ilasan at sa mga nagliligad ang mga sweet memories of the past. Ipakita man sa among nga palagwaon ang mga creative works sa mga local artist sa Negros. Agud maengganyo ang mga pamatanon nga maglantaw, hatagan sang koral sang bag-o nga arrangement kag taste ang mga sinang una pa nga kanta. Ini ang mangin pinakauna nga concert sang koral nga ang tanan nga mga performers mga estudyante sa universidad. Kag ini man ang first time nga hiligaynon ang tanan nga performance sa bilog nga concert. Also promoting what we have. I think it's time that we start enjoying the songs of our elders, the songs of the older generations, which hindi na get in touch subong ang mga young generation. So hopefully, this is one way of advocating for local culture, advocating for the love of music, and at the same time, going back to our roots as Ilonggos and Visayas and Filipinos. Nagalao man sila nga madala nila ang among nga concert sa bugos nga Pilipinas. Kapin sa 100 ka mga performers ang gikan sa nagkalain-lain nga mga club sa USLS ang ginapaabot nga mag-perform sa among nga palagwaon. Sa Marso 19, sa University of St. Lasal Coliseum, alas 10 sang aga ang matinee, kag alas 6:45 naman sang gabi ang gala. Ang proceeds sa among nga fundraising concert ang gamiton sang koral para sa pag-entra sa isa ka international contest sa South Korea, sini nga Oktubre sa sini nga tuig. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.